Hagkaroon sa katapusan nga bahin sa atong sumilanon blackmail dirisa sa precinct. Hindi maathag ang babae nga kaupod ni Dino. Mangod ginahap-an niya ini. Kag isa pa, madulom ang kwarto. Hindi ka makabalaka. Baliswaon niya ini sa hindi madugay. Oh, ato na. Madasig niya hanggang patalikod ng babae. I-rewind. Pahinaya. Dulog. I-zoom in. Oh. Hindi ba lang abogada ini ni Nova? Ho! Si Attorney Catherine Razon! Si Attorney Catherine Razon, a blackmailing con artist and possible murderer. Inakon matuod siya nga abogada. Isa siya ka-abogada. Nakapasar siya sa bar na pulo katuig ng nakaligad. Nagsugod sa isa ka top firm. Nagpanaog sa pagposting sang bail sa mga low-level drug dealers. Sang nakaligad nga tuig, ginpahalin siya sa trabaho, bangod sang sexual harassment. Ginpatupan niya ang isa niya ka female secretary. So, hindi lang si Catherine abogada ni Nova. Kundi siya man nakabangdanan kung nga ginbayaan ni Nova ang iyabana. Wala sang specific gender ang mga email niya kay Nova. Kung may relasyon sila ni Nova. Nakahibalugid si Catherine nga hindi siya pagdagdagon ni Nova. Mahimo. Mahimo man nga hindi. Tawagan ko ang Prosecutor General. Kung makapirma na siya, ibutang naton sa line-up si Nova. Tanawon naton kung daw ano kabudlay i-convict ang con artist nga ini. Wala pang imo testigo? Nagapakadto na siya. Luyag mo sang kape, attorney? Hindi ako. Libre ni. Dili ka magtanaw sa bintana ngayon. Madali gid lang. Tanawa sa kristal nga bintana. May natandaan ka bala sa mga babae ngayon sa bar sang gabi nga to? Oo. Ang number to. Oh. Sigurado ka? Take your time. Sigurado ako. Kaupod siya sang blonde man buhok nga babae, kag sang writer. Siya ang nagbayad sang 3 ka bucket nga ila gininom. Thank you. Thank you. Dala na ninyo siya sa gwa. Attorney, ginaaresto na mo ng imo kliyente sa kaso nga pagpatay kay Isabel Acosta. Kabuangan, ina! Nagabutik siya! Wala ako sa bar. Ato ako sa balay. Nag-text kay Ruben. Nagsiling ang bartender nga nakita kaniya dito sa sulod sang bar. Kung nato ako dito, kung tanigin sugid na ina ni Ruben sa inyo. Unless, kung ikaw ang nagpatay, kag ginaprotektahan kaniya. Pero wala ako dito. Si Ruben ang nagpatay kay Isabel. Amoy naging sugid niya sa imo? Kung, sa banta ko lang, hindi pa lang ang gindakop ninyo siya. Anong panulok mo kay Ruben? Kriminal? Hindi. Ginahalungan niya ako. Palangga niya ako. Hindi ka makaibalo magusgar sa karakter sang isa ka tawo, Nova. Bisan pa subong, hindi mo abyan ng duha nga ina. Gani magkipos ka. Ibutang sa lugar ang kaugalingon mo. Dalon ka na namon sa sulod sang prisuan. Prisuhan ninyo ako? Hindi ka magdugay dito. Makapiyansa ka. Good luck. High profile case. Brutality of the murder. Wala sang piyansa, ina. Nahadlok ako magsulod sa prisuhan. Kuna mo, magpanugid ka sa amon sang matuod. Wala na siya sa masugid pa. Nga anak kahibalo ka mo nga. Nga wala sang sala si Ruben. Bangod sa pamaagi niya sa paghikog. Ano? Naghikog si Ruben? Ginbitay niyang iya kaugalingon sa makatatlo ka beses. Ang buot silingon, nga hindi makahibalo maghigot sang gapo si Ruben.
Tanawa ang litrato nga ini. Si Isabel. Ginkuga siya kagingapos. Gintanom sang killer ang pisik nga ini sa studio ni Ruben. Agod i-frame up siya. Diyos ko. Si Isabel. Hindi pagtanaw ang litrato, Nova. Ginsugiran kami ni Ruben nga ginhatagan kaniya sang liabi sa studio. Ikaw ang nagapanag-iya sang pisik nga ini? Hindi ako nagbuhat sina. Hindi ako. Mahimo nga may nagkuha sang yabi sa imo. Nagikog si Ruben bangod. Bangod guilty siya. Hindi. Naghikog siya bangod sang kalain sang buot sa imo. May sulat siya nga ginbilin para sa imo. Ari. Basahan. Abi. Meow, meow. Gintingwaan ko nga hangpon. Kung nga agin luiban mo ako. Nahibalaan ko ang kabangdanan. Peke na nga sulat, Nova. Hindi! Siya ang nagsulat sini. Nakaibalo ako. Meow, meow. Hayoko ina. Nagsiling siya sa akon nga. Wala na siya sang handumon pa. Kundi ako ginlang. Amo kaniya sina kapalangga. Kagbangod sina. Hindi na siya luyag mabuhi bangod hindi mo na siya palangga. Sala ko ang tanan. Gusto ka. Nakahibalo ka na tungod sa blackmail. Nagbutig ka sa amon. Hindi ka magpamati sa ila, Nova. Nga nagbutig ka, Nova. Bangod amo inang ginhambal sa imo ni Catherine? O kung sa nagapakilala nga Chris? Magpamati ka sa ako, Nova. Ara ako sa imo nga side. Hindi kay sa ila. Sa imo side, gintugutan niya nga maghulid ka kay Isabel, kay Nico, kag Ruben. Karon, mapriso ka kag sa iya makadto ang tanan nga kwarta. Nova? Blood money, ina. Hindi. Wala akong tanis ang dapat ka mapatay. Wala to sa plano. Sugiri sila Catherine. Highly unethical ang inyong kinabuhat! Staging lineups! Ipito ng kliyente batok sa abogado! Nahibala na namon nga naggamit ka sang false ID attorney. May abogado kami nga nagahulat para sa imo in case makapaminsar ka nga hindi ka na niya mabuligan pa, Nova. Gibuha man tanan nga ginambal mo, bangon. Nagapati ako kapalaga mo ako. Litratuhan si Ruben, kaupod si Isabel. Pagkatapos, kung siya nga ipadala ini sa iya asawa. Masalan mo ot ina para sa imo, Catherine. Anong buot ninyo silingon? Graduating with honors. Passing the bar on your first try. Pagkatapos, ano ang natabo? Droga? Makahulubog nga ilim nun? Hindi ninyo ako kilala! Kilala ka namon, attorney. Ang karera mo ang naglugdang katulad sang isa ka bato. 4 ka firm sa sulod sang 9 ka tuig. Makaduha ka beses nga ginrehab. May kaso nga sexual harassment. Career over.